serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian del isa, Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Sa liwat may aga naman sa ato ng magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga daw Sabado nakita kadasig lang sa aton siningat tiyempo. Petsa 20 na sa bulan sang Nobyembre tuig 2021. Aksyon Hotline. Liwat na naman kita nga nagabi-abi sa aton nga magka-aksyon nga nakamonitor na karon nga aga hindi lamang sa on-air kundi pati na sa online. Mga ka-aksyon naton nga nagamonitor via Facebook kag YouTube. Good day sa inyo. Ano man nga oras sa inyo ginabtangan ang aton gid nga pagpanamyaw. Aksyon Hotline. Of course, kumo Sabado ang iban ara nagatiner sa ilang puruyan nagamonitor lang
paagi sa transistor radio. Ang iba naga-travel kag naga-monitor sa ilang mga salakyan. Anuman ang sitwasyon na kinanglan antes kita mag-igiho kag maghikot karon nga aga sa aton nga mga trabaho kag obligasyon, hindi gi magkalipat no every morning sa aton pagbugtaw, magpangamuyo kag magpasalamat gid sa kaitaasan pangod sining bag-o nga daw libre nga hangin nga aton nga ginaginhawa bangod ini isa ka pamaagi no agud ipakita naton ang pagpasalamat nga buhi kita gihapon. Aksyon Hotline. Sa piyak sa mapagtilaw nga aton ginatubang no nakalabot kita sa bulan sa Nobyembre petsa 20, 2021. Kabay pa maayo lang kamutanan dira nga nagamonitor na karon nga aga. Aksyon Hotline. Di kita magkalipat sa aton sining nga countdown, may ara nagid lamang 35 kadlaw ang nabilin bago magabot ang adlaw sa Pasko. Kag 42 man kadlaw ang nabilin antes mawagtang ukon matapos ang tuig 2021. Aksyon Hotline. Ano man nga kapalaran na nagahulat sa aton sa pagsulod sang tuig 2022, isa lang ang siguro sinidri no ngati ang 2022 ya mainit ni nga tuig para sa Pilipinas because of the national and local elections. Aksyon Hotline. Aksyon at Tayhopon checking in until 9:30 in the morning. Aksyon Hotline 2006 Golden WID for Best Public Affairs Program for Radio. Sa mga kaaksyon naton gali by the way ha, ang inyong mga cellphone i-preparar nyo kay karon dugay-dugay maghahatag man kita sang ligwag ang maghatag kita premyo na naman ho sa mapalaron nga winner nga magabutan ta karon nga aga sa nagapadayon nga sa pamaskwa sang Aksyon Radio Bacolod no temprano ini nga pamaskwa para sa amon suki nga matag pramati. So monitor lang kamo kay dugay-dugay magabot na kami diri sa mapalaron nga winner kag amo na no premiuhan ta kasimple lang yamo basta ga monitor ka lang no problema. No, kag pagsabat mo sa cellphone, importante gid itupad sa inyo da. Kay magdial diri karon ng among teknisyan, magabot karon si Aksyon Eden, kung matawagan kamo sabtan yung gilayon, no? Kay Aksyon Radio Bacolod nang nagapanawag. Aksyon Hotline. Aga pa nagapanawag na para grasya na sa inyo. O, hindi gid magkalipat ha. Make sure nga may signal ang cellphone, may ara gid sang bastante nga battery nga pagtawag na karon. No problem, no? Makasabat kamo gilayon. Aksyon Hotline. Ano naman ang pinagmadalag ko nga balita nga mangina kabahin sa aton talakayan karon nga aga. Na nakabaton ko diri sang kopya bali order o kon bali guidelines ini nga pirmado ni Governor Eugenio Bong Lacson. I-check na ni karon ha kay kundi ang Vallecar Transit Incorporated. In fact, gahulat pa sila sang kwan no sang guidelines gid kag desisyon sang province party ini sa pag-travel o resumption sang biyahe sang bus halin sa Negros Occidental padulong didto sa Oriental. Tiko mo way pagid sang klaro nga nabaton nga green light. Kabalo ka hindi niya pwede subong no nga ba desisyon ng Vallecar Transit Incorporated ang series bla nga magbiyahe sila bangod ang isa sa mga requirements kung magtabok ka sa border sa Negros Oriental kag Occidental di kinanglan may ispas kag yapon Aksyon Hotline. may ari di guidelines basahon kuni karon dugay-dugay nabaton ko ini sinigid lang nga aga no to i-check ta kon kayang pag incendi ko yang Vallecar subong hindi pagid baka resume gahulat pagid sila mo. In fact, may hara na gani isa nagpagwa sang statement niya tuhoy sa sining request na ginpadala na sa Vallecar Transit Incorporated sa Kapitolyo Provincial nga ti daw way gyapon maaktuhan no do amo na blado na delay. Aksyon Kaya Hotline. kung basihan nato ng balita, ang Negros Oriental yado ginatugutan na mo o nagpahatag na panugot ang governor nila dito nga makasulod no
ang gusto niya gani, sundon lang ang mga guidelines, magpatuman ng sang guidelines. Kaya mo naging gusto magbiyahe, masakay sa bus, padulong sa Oriental, vice versa, pakadto dire sa aton sa Occidental. Hotline. Now, imanoon ta na karon dugay dire sa aton sining nga pagpangalagad. Nano pagid ang mga balita nga tutukan ta. Ari ho, bonus sa mga empleyado mo ning good news iya. Bonus sa mga empleyado diri sa siyudad sa Bacolod nung pisa ni release. Congratulations sa inyo Ang kwarta nga mabato nyo na at least kung may nautangan ka na, may inugbayad ka bla. Aksyon Hotline. Kag may ara gid sang pundo kang gamiton, no? Kabay paggamiton naton sa gusto ha. Ang budget o kung inang bonus nga mabato nyo. Aksyon Hotline. Now, ano pagid? Ari ang isa pagid ka good news. Mayara na sa panibag nga guidelines in pagwa ang National Interagency Task Force angot sa mga OFW nga nagapalauli diri sa aton sa pungsod Pilipinas. Now, balita, kung nagalin ka sa yellow countries kag low risk na gid nga mga pungsod, di mayara ho, dulaon na yung quarantine, 3 days daw halin sa yellow, pero kung sa mga lugar yung nga daw ay naging problema sa COVID, may problema, pero gamay naging kitama, iway na quarantine, rikta na. Aksyon Hotline. Check lang nagkaroon sa committee nga nagapulaw-pulaw sadto, no? Committee ba nga nagatutok gid sadto, kon parte, no? Sa pagsugat sang mga OFW nga nagaabot diri sa aton sa Bacolod City. The same, no, sa Negros Occidental. Ang probinsya siguro pero team nga sinugatay, may pulaw team man sila. Aksyon Hotline. Now, i-check ta na karon dugay-dugay. Ano ginang specifics ni for the information? Kabalo ka mo sa mga OFW, nga way nagpalauli mo diri sa aton sa Pilipinas since nakita nila nga kung subong nagligad to iya sa purti pagka-istrikto mga protocol, may mga mandatory quarantine na ginapatuman during the time or during the peak sang cases ng COVID. Di ko nang ikaw mapauli kadiyang imo dito nga bakasyon halimbawa sa ginalinan mo pungsod pila lang, no, isa ka bulan ng halimbawa ting imo ya tiyempo mausik lang or igo mo lang nga i-quarantine, no, ang imo sining nga tiyempo sa pagpauli is Pinas. Di mayo niya subong ho kaya at least medyo gin halugan na. No? Amo na ang pinakamaayo nga balita. Kaya mga OFW, di gina-consider tani sila mo. Nga mga bag-o nga mga baganihan, bangod man sang kontribusyon nila, tutuod lang dako ni nabulig sa ekonomiya ta. Aksyon Hotline. But because of the pandemic, no, sang COVID-19, may mga kabudlayan kag bangod sa risgo nga pwede sila makapanglaton, pwede sila malatunan o malatnan sang COVID-19, amo na nga may mga istrikto nga mga guidelines. Aksyon Hotline. Di subong naghalog na ini, i-check ta karon ha sa committee nga nagauyat gid sini diri sa siyudad sa Bacolod. Ano pagid? Aring balita o subo-subo man ni kay ambot na dumduman nyo pa ang kaso last or year 2015 na kibot kita gani no kay ang balita nga kundi may suspect singuna dira sa may area sang barangay Estefania nga na-involved bala o kung ginatudlo, ginaligar nga amuto siya ang naglugos, no? May akusasyon sa iya partisa na sa Puanto bla, no? Nga ginlugos dira sa may kampo na i-check ta karon kay ang balita na-dismiss ang kaso bato sa suspeko. Grabe no? Ginulat sa pamilya sa malawig nga tiyempo ang hustisya nga ila sini ginahandom. Yet, at the end of the day, ambot ko na ano ginang rason, pero with due respect no, sa desisyon kag wisdom sang korte, tigin dismiss ang kaso batok sa suspetsado. Aksyon Hotline. Now, ang balanta na karon kay parang at least mga recollection tabla kung
hatag naton ang mga background pagid para refresh tag mga tagpalamati naton nga ang ibang tindaw nalimtan na halos gani ining balita pero amo ning dako-dako kag controversial sa tong balita di Bacolod. Dumduman yo tumang nagsakay sa tricycle na dira sa may Bangga Escala dapit to na sa sunod lon sa kampo na dito tugin dalay sang Jesus na no mga tigaling sumungin dismiss ang kaso batok sa sining suspect ni tikon panglugos kay isa animal na yung klase buluaton pero ti amakon mo na hamakon mo na nga na-dismiss pang kaso. Pero istoryahan ta nagkaroon dugay diri sa aton sining nga pagpangalagad alas 8:19 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Diri kita anay sa good news no? Pero sa national karon standby kamo kay ang update kag ang political drama nga nagapadayon si Mayor Sara Duterte sang Davao liwat nga nagsumpa tubla sa iya regional nga grupo political party kay nagligad to nagsaylo sa lakas yan ang chairman sumong mo pero tingin balikan nagsumpa sa liwat sa regional party niya balik to siya. Ang update parte sa ginmensionar o ginmuno sa presidente nga may isa ka aspirant sa politika nga siling nga ay kawik kahuhuyang nga klase kandidato ni tapos nang cocaine ti siling sa Malacanang ulaton talang ang i-mention ni Presidente Digong kung sino ni siya. Obviously daw may ginatumod kag kung kita karon kun ibilin ni nila es pumuluyo ang pagpaminsar sino kundi ba silain pa ang lain pa karon ang basis paminsaron sang tawo. Natukhang ni siya. Wala. Now, diri ko anay sa good news. No, kay para at least nga aton Sabado, maumpisan ta sa mayo nga balita. More updates karon kay ti parte pagid sa NIR. Mayo ni kami, nagduso ng senador para sa pagbalik sa ulihis ang NIR. Lain gid man niya tani ang Negros Island Region to yan. Nga may mga regional directors kita in different department. Nga ari lang di sa Bacolod, Kabangkalan, kag dito sa Dumaguete. Subong niya mga regional director ato sa Iloilo, mudlay kita magkontak ko. Pero dali lang, ari na sa aton nga linya. Online sa hotline. Brahon ko lang ni para at least sa mga pamilya kag sa mga OFW, this is a good news coming from National IATF, the new guidelines. Nakita naton ara sa postman ni Councilor Israel Salanga and so that the people may know ti amo ni siyang gina-expect naton basi amo na ni pag sinumbali pala uli diri sa mga OFW. Councilor, good morning. Yes, good morning, Actioners. Good morning sa ibang mga tagalamate. Salamat kisa time ginuna ko lang ni Saro kay siling ko importante ini man nga information and very good news parte sa panibagong nga guidelines sigin papanaog sa National IETF. Can you tell us, sir, for the benefits of our listening public sa mga pamilya sa mga OFW nga ari diri sa Bacolod City? Yes, today mapapanaog si Region 6, Regional IATF sang guidelines tungod nag-declare sa national nga palipison na sa buong mga quarantine sa aton mga OFW. Buti lang nag-start kung halin sa green country kag vaccinated ka, fully vaccinated ka. Why ka na ya pidritso ka na fully? Pag-abot mo sa Pilipinas, ng airport, either sa Cebu o sa Manila, ka sa one-stop shop dito sa ila. And then pag-verify ng imong records, kung may QR code ka na, diretso ka na yan. Schedule na sweeper flight, pupuli sa Bacolod. No need naman espas, pagsulot sa Bacolod. Upon arrival, diretso ka na puli, for home quarantine ka na lang. Ang yellow country, Actionard, declare man ni National IATF, instead of 3 days, tablo ka bisan vaccinated o unvaccinated ka, basta yellow country ka, ma-undergo agad sa quarantine, facility quarantine dito sa Manila or depende kung din ka malan. Before 5 to 7 days, subong 3 days na lang. Pag negative mo, puli ka naman diretso. Pagpadayon ka na lang sa imong home quarantine sa imong probinsya. So, mas tapos, mas malipot, kag mas convenient na sa ato yung mga OFW nga naglaot na sa ilang panahon para makabakasyon dire. Okay. So, in other words, Councilor, no, ang matabo gali dire, kung yellow country kaya, vaccinated o fully vaccinated kung man o kung wala, akuan kagid mandatory 3 days quarantine dito sa Manila. Yes. Okay. Pero ining mga sa green countries, yes, sir. Ang exempted lang ang green countries lang ang exempted. Pag fully vaccinated
vaccinated yan, wala ka na yung quarantine niya. Diretso ka na yung police probinsya mo, yung mag-observe ka lang yung home quarantine niya. Aha. Ang pag-observe mo sa balay mo sang quarantine, part ni sang guidelines yung papalaog sa National ITF o kung ato na DS local? National na sa IATF, na kumbaga, kablo ka action art, bisan vaccinated ka, it doesn't exempt you from possible na may COVID mo. So, observe ko lang yapon ng quarantine, kung symptomatic ka naman lang, 7 days, tapos ka na. 7 days lang yung gali. Mm-hmm. Okay. Pero dapat sundon mo gina, no nga hindi nga kumuhalin sa green country, kag fully vaccinated, kana pag-abot mo diya, dayon mo lagaw to, no, hindi gina na pwede. Exactly, action art. Amo nga pa dahil kita nga nag-remind nga hindi na ibot lingon niya pang vaccinated kaya free ka na from virus. Yeah. Kumbaga, ining freedom, ining katawhay yung ginahatag sa aton because of the vaccine, hindi sa guarantee nga safe kita. Halong kita gyapon, home quarantine kita gyapon, observe kita gyapon protocols. Okay. So, ini sila mga OFW until now, nag-aagi pa ni Sir sa imo committee, may mga coordination pagyapon? Well, ginahalog na siya namon halin paligad action artist ibang mas ginahalogan pag isa nato no kay ang ginahimo namin lang namon welcome naman lang namon sa airport kay gina-check namon ang QR code kay gina-check na gina-instructionan sa aton yung mga team astro dito sang pila ka days sila nga home quarantine anong mga dapat lang i-observe and then sugatan sa family fully na sila. Okay. So, ay naging man mo naging lately sa kuha ni sa headspass. But in wave naman natin ng headspass eh. Nag-coordinate na kita sa regional IATF, nag-inform kita sa OWA, definitely, hindi niya man napasakyon as a super flight kung hindi na siya complete ang papeles niya. So, ano pang pulos ang ato niya headspass. Besides, level 2 na si Bacolod City, matutawhay diri ang station. So, hindi ito mag-require ng headspass unless magtaas ng cases natin. But for now, amo na sa kasmooth ang aton subong sistema, action art. Okay. So at least tulutawhay naman ang imo team kag dito na lang sila ma-focus sa ila sining pag-check kag pag-remind sa OFW nga nagasulod sa aton. Yes, constant ang ating communication, constant ang ating post para mag-guide din natin sa gihapon ng ating mga returning OFWs. And the good news is halin pa nagligad nga mga pila na kabulan bala Councilor, why nagkikita nga may OFW nga nagpauli nga nag-positive pa sa pag-abot diri sa Bacolod? Yes, because dito pa lang, as I have mentioned earlier, gina-quarantine na sila gina-swab. Taga mga green countries naman niya pag-abot diri, ang gina-swab ay symptomatic naman lang eh. Kaya mostly naman tungkol fully vaccinated na. So matawhay kita lately action art. Okay. Nakagulo ginawa naglisubong councilor ang imo atro team to? Nag-relax na kita gawa although pa dayon tagyapon yung nag-accommodate dito pero mas matawhay subong mas systematic subong gamay nigid lang ang mga troubleshooting nga ginahimo naton. So ang ginahulat na lang subong balik ko ni ang IATF may ato niya amo ning guidelines yung pagwa niya mapagwa pagid ni separately ang region. Yes, hindi naman separately pero daw mas kung sa mga ano pabla mas imbutangan nila sa mga like sa aton, hindi nila action art pag-declare nga level 2, dapat may executive order, makita nga gina-implement man niya for the city of Bacolod. Para mas every LGU, sari man ang approach mo, sari man ang gina-implement nila eh. So sa aton dire, ang regional, pag-alay sa mga specific lang siya mga guidelines kaya. In coordination sa guideline national. So bali, ang effectivity, sir, nga guidelines, saan o nag-umpisa exactly? Though yesterday, kagapon lang get, in-reduce into 3 days na lang, kagapon lang get. Okay. So, subong, ang subong balang nga monitoring naton or previously, sa pa ni ang panibagong guidelines, pilang average naton arrival sa OFW? Nag-increase actually, action art, in fact, sa kadlaw, din ako 40 plus, naka 40. So, nag-increase siya, kag we are expecting, mas ma-increase pa siya, tungod ay labot nga naganami ang sistema, nagahapos ang sistema. Igmano Christmas, action art, correct. Laga pinuli diri matamat ang mga OFWs naton. So ginapreparahan nila sa naton, pero at the same time excited mo kita nga finally makatipo. Kablo ka kadamo pagyapon sa mga OFW ang way kapuli sa pandemic, even 2 to 3 years sa way kapuli. And kung lagi ilang chance nga makabisita naman diba sila pamilya. That includes returning overseas Filipinos. Yes, ang lain man niya ang approach sa
returning overseas Filipino tungod ba ito sa gihapon sa super flight. Pero ang application sang guideline naman lang gihapon. Pero hindi iya pareho ni Subong nga kung anong iya sang OFW, ang returning overseas Filipinos, may separate mas lang nga dapat sundon niya gali. Ang lain naman nakitungod ang ilang plane ticket, hindi na yung shouldered ni OWA. Correct. Pero ining mga nag-reduce ito 3 days, same lang sa gihapon. Applicable magyapon sa ROF natin. Okay. So, butang balon ko ng OFW kasubong niya, shoulder gyapon ang inyo plane ticket, papuli dis Bacolod. Libre sa gihapon. Libre. Sa buong adlaw. O ay ko kabalo, actually ko until when isa, pero ang basa kung sa OWA, ongoing gyapon ng libre nga 3% sa atin yung mga unsung heroes sa atin mga OFWs. Pero sir, why yes ang schedule? Ngayon ang gabi, para si una to kaagahon ng ibang OFW sa super flight ginapadala di sa aton? Though twice naman lang, once or twice a day ng super flights. So though, amoy na siya ang fixed na schedule every day. Ate, sige. Anyway, so sa mga himata dira, so, isa na kang mayong balita para sa pamilya sa mga OFW and mismo sa mga OFW nga magapauli dis Bacolod. May mensahe ka sa mga himata diri kag mismo mga OFW, sir? Hello. Yes, sir? Action Art. Okay, sorry gid na kuan na ton na utod ang aton siningaling niya. Pero siling ko ate good news ini kag may mensahe ka mabilin, reminder na sa mga OFW basi may mga nakapalauli na within kahapon. Ang reminder ta sa pagsunod bala sang quarantine gyapon na home quarantine. 3 months ago, ang ako niya appeal hindi yan ay magpuli. Subong ang ako niya appeal, time na siya makipuli inyo, matawhay ang sistema, time ang banding sa inyong family, and pray nato niya sige lang amon ni katawhay ang aton nga alert level status para mangin smooth. Kagabay patani padayon ni mga matawhay na ang aton nga mga protocols naton nga guidelines especially sa mga OFW natin na hitlaw na sila mga pamilya no. And kung ako lang giyang pamakoton mo yan bigay puli na subong kiti ma-relax mo matawhay ang sistema naton di apakot kung ano matabo naman next month o kung 2022. But hindi kasi malipat kasi mo man ni program Aksyon ginahambal ko nga as much as possible hindi lang ano magpuli the mga few months ago to subong time na siya para ipuli namin subong sistema matauhay subong pero hindi kita malipat maghalong gid sa gihapon. Sige, on that note, Counselor, good luck kag God bless sa imo. Salamat gid sa time. Salamat Aksyon Art nangaga. Action Hotline. Ang isa lang diri nga dapat guro no nga himuon ta, hindi kita gid wise ang laxity. Hindi kita magkumpiyansa bisan sa mga OFW and hopefully suno iya sa gina-expect nga magadamo o magapauli nga OFW ang mga arrivals even diri sa local lang no nga nagapalauli diri sa probinsya coming from different provinces no within the Philippines. Ang ako lang ginakabalakan diri hindi ka mga kumpiyansa, hindi ka mo magpinagusto kay base after the Yuletide season sining Christmas season amo na ang worry ko. Basi mag-ubra kita randa de, pagkatapos sa sining Christmas, basi gulpiada bla. Huwag tayo na pa kayo, magtaas naman ang kaso. Di kundi balik naman sa istrikto nga mga protocol. Ay, kabay pa hindi lang. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. This news. Magpabakuna na para abanse ka. Ini ang inyo gobernador, Bong Lacson, nagahinyo sa tanan nga Negrense, nga magpabakuna na. Me, Casey Montero, press back sa COVID, magpapahuna na para sigurado na. Para may extra proteksyon, magpabakuna na. Ini ang inyo gobernador, Bong Lacson, nagahinyo sa inyo nga manginbida, magpabakuna na.
ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunyon kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan ano nga kahintangan. Responsable ang pagbalita, katayin na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
na ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang hinagang piligan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulon nun kag negro sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang hinagang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sinsan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita pagdayon nga ipalak na. Malasig pero sigurado aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang hinagang piligan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapasimbanwa
sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Cellphone in a short while magapanawag na kami agod nga magkuha sang winner sa nagapadayon nga sa promo diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Action Hotline. Tanbay sa mga taga-Kanduni may munuhon lang ko karon to do hindi makasako na da sa ano na da yung iban nga mga executive assistant mayor silot nga daw hindi mayong ginahimo nyo da man. Puturo ka bata na daw ihibutang niya sa alang-alang nano ini. I-check talang na in fairness na sa inyo kung nagamonitor man ni karon ang mamunuhan ko di kay at least mabalaan ta ko nano ang madalom nga rason sini. Ipadala-dala niyo yung buot niyo sa politika man. Action Hotline. At the end of the day, ang taos kando niya ma-decide kung sino ang luyag nila, no? Nga ibutang sa pwesto. Pero ari na ako mayari na kita sa winner sa mag-aksyon naton. Ara na may nakasabat na sa ila sining cellphone. Sa Pamaskwa sa ARB. Temprano nga pamaskwa sa Aksyon Radyo Bacolod sa tanad nga tagpalamati sa syudad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ho, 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 ho. Merry Christmas! Salamat din sa Aksyon Radio. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1! Yay! Merry Christmas! Ari na nga aton sining winner may nakasabat na sa aton nga linya. Hello, good morning. Good morning, sir. Good morning sa Aksyon Arts, Aksyon Radio Bacolod. Sino palihog? Mera Luna, Sarabia, sir. Mera Luna Sarabia. Pilang edad na gani, ma'am? 51, sir. 51. Di nang area mo gani, ma'am? Sa Talisay, sa Katabla, bye-bye. Katabla, bye-bye! Ano nga purok na daang inyo sa Talisay? Purok Sigay, sir. Purok Sigay, Talisay. Okay, Katabla, no? Katabla? Oo, sir, Katabla, bye-bye. Purok Sigay. Ti damo guru tuway day. Tuway ano ganin na? Yung mga pakinason, way na ano? Oo. May mga pakinason din, sir. Sari, sir. Ano ba ang kwangid siya nga, ano? May punaw, may ano. Punaw? Punaw? Oo. Nami nga butangan kapayas ka balunggay yung punaw? Oo, sir. Bauti, okay lang karon nga aga Mera Luna kung natagan ta ka 500 pesos? Wala pa, sir. Hindi, siling ko okay lang nga natagan ta ka premium sa bunga aga kay ikaw ang nagabutan na mo? Wow, werte, congratulations. Ma'am Mera Luna, rin lang ako. Kundi may standard extra kami dire. Although nga may mga changes, pero amo manigapon nang ginagamit namon subong. Una sa balita, una sa aksyon, ano ganing sugpon? Sir, nalipat ko. Nalipat ka. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Amo na, tandaan mo gina Mira Luna. Sige mo lang na pamati. Sige mo gid pamati na parang nga maka daog ka permi sa amon sining pagpamasko. Kag ikaw gid ang temprano nga Paskwahan namon karon nga aga. Sumula ko wala ko nag-abisa na dyan, magula ko nagbugtaw. Iti sige, may nakipagbugtaw, may premyo ka na yun. Ma'am Mira Luna, congratulations sa imo. Hulaton mo lang, ma'am, ang text namon nga ipadala para maklaim mong imo price, ha?
Thank you so much, sir. Thank you, sir. Sige, congratulations. Good Thank you very morning. much, sir. Okay, basta lang. Sige, thank you. Sa Pamaskwa sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radyo number 1. Aksyon Hotline. Ayos sige sa iban pa na kaway magabutan, padala lang po sa inis ni mga entry para nga magabutan taman. Si Giselle Sigon lang, monitor man Dennis Nuestro, kag Rodjon Castillo, Titena Margin, Sinaida Shibata, sa Japan guro niya ay. Ana Sinoro, Dennis Nuestro, salamat to si Mong Caltorilla. Thank you for listening. Aksyon Hotline. Ayos kay May Flores Alcantara, good morning man. Kay Madam Vanessa Starmayo, good evening. Good evening dito sa ilaha sa Minnesota, USA. Ga-monitor siya. God bless ko no. Kag keep safe ha. Salamat gid. Ga-monitor sa live stream. Romy Alconsaban, araman ga-monitor. Thank you gid sa inyo pag-support. Okay? Sa iluwan, tagilayon ang next naton nga tutukan kag tupiko karon nga aga. By the way, ang dira sa kanduni bala imunuhon ko lang niho kay para at least correct dira kag mahatagan pag-akto man sang lokal nga panguluhan sa kanduni kay actually may nagreklamo, may nanawag diri sa akon ang iya reklamo nga may ara ang bata ni actually ma-training sa army ato na gani sa Mindan pero bangon nga daw lain yung ginasuportahan niya sa politika daw nadalahig ano naman pamulitika na ni ukon kayo way kuno ginatagan sang certification kag ginapabalik-balik lang hindi man kuluyag nga way pa kami kasugilanon pero kay do executive assistant ko ni si Jovel Perido das kanduni sir ano tabo man nga amo ning sitwasyon da nga ang nagapangayo sa imo da nga isa bata sa mga kagawad ano gina pasapasa lang kuno ang ako niya pagkilala kay Mayor Silot everybody knows nga tising una tuod lang kami Mayor Silot tinupdanay man kami nimo I mean hasta subong ha kaya pag lubong nga ni siyang tiayon, Mersulot, kami lang man itong naka-attend sa tuod lang. Pero ang sitwasyon diri ba si Wayne Balos Mersulot nga mo ning katabo na nga ano man ning ginaobra nyo dahil nga abi paiwan yung politika sa futuro blas ang mga kabataan da nga way nyo ginpirmahan na da nga way gindali way nyo dayon ginaktuhan kay ang politika ya maagi lang ni. No, ang politika yan nag-aagi lang ni siya pero kung ang futuro sang isa ka persona ay kalain siya na iya. Pero in fairness kay Executive Assistant Chubel Perido, sir, kasi magkapangita ka na sang numero ko bala para kay istoryanay kita kung nanon tabo sini. Ikuanan nyo lang da, rigluhan nyo da bisang gusto kay karon kon ang inyo gali pag-imanwa daya kundi kontrapartido kaya personalon katido hindi niya gusto. Hindi niya mo nang nabutang, why niya sa kasuguan kag imo niya personal nga desisyon kung kaisa or amo nang desisyon sang grupo nyo da, do hindi niya gusto karon. Aksyon Hotline. Okay? Na, kuha na kay Executive Assistant Sir Jovel Perido, sir, basi may time ka, may numero man ko da sa mga taga-kanduni, please, tawagi ko dibi kay para nga magkasugilanon kita kung anong tabo na da sa inyo man. Aksyon Hotline. Ang politika ya umalagi lang ni. No, mayara tiyempo, kabalukap ang politika, no? Bangod sa conveniente sa isablang ka kandidato, mayara tendency nga maupdanay ni sila sa ulihi. O ti kun magala ka mo ka personalay da mo na gani nga bisan sa kawayan kanduni waay ko nagala katandog kun politika da kay kabalo ko. Ang dalagan sa piyak, amigo mo ang dalagan sa piyak, kilala mo. Kuna bala, at the end of the day, yung tao magyapon madesisyon, pero ang inyong mga relasyon da, hindi nyo paggubuon. Presentar lang kamo sa mga program nyo dagag, pero kung party na puturo, yan hindi ko nakasaho nga puturo na sa bata, madalahig lang because of politics, ay,
Hindi mayada. Aksyon Hotline. Sa Jobel, basi makakuha ka na sa number ko. Huwag mo ko binumber mo kay tani matawag ko sa imo bla. Basi makuha mo ng number ko, kag tawgi lang ko di palihog, para nga makasugilanon kita party sini kay daw kalaway. No, kalaway siya na. Aksyon Hotline. Nawari ho, diri ko anay sa iluhan ko ni ang parte sa update ba na kay dumduman niyo pa ang kaso May 10, 2015. May isa ka babae nung nadula, way makitaan, kag sang uli nasapuan na lang ang bangkay sa isa ka kampo dira sa Hacienda Sagrado, Purok Santol, Barangay Estefania. Actually, under the state or advanced state of decomposition na. Di man nadakpan, tudumduman yung nadakpan, ang ining ginaligar suspect na nagpauli na sila lugar dito sa Mamaylan. Actually, ang suspect mismo, di mo nagtudlos ka pulisan kundi niya gindalakin patay ang biktima ni mo. Subo-subo tong sitwasyon. Siguna, ga-cover kami sa to. Sang recover ang bangkay sining victim nga si Sheila May Condes. No? Anong katuig after 6 years, hindi ko black pati. Kasi ko ang suspect mismo tudlos pulis. Ano nagako nga ginimo ito. Subong iyati at the end of the day nagwa ang decision ng korte without of course questioning the wisdom sang korte. Abot ko na nung kuan gidri, ginilway ang suspect. Ay, portiya. Ti ariho, kuhaan na ton mga reaksyon ba lang, ang pila ka mga kapin pagid, ang kapitan dara sa Barangay Estefania, bangod sining insidente. Online sa Hotline. Bangod sining update niya sa case. Joining us this morning is the punong barangay of Estefania, si Barangay Captain Engineer Jerry Tingson. Cap, how are you? Good morning sa Aksyon Art, sa Aksyon Radio Bacolod. Yes, good morning, Aksyon Art. Good morning sa nagpalamati sa Aksyon Radio. Gagawin sa tanan. Salamat no? Sa time. No? Siling ko, Cap, subo maning balita yung kahapon nga bisan akon pag kabati ko sa balita kahapon si kubunano man natabo man no subo ini para sa pamilya kasi inyo man mismo nga ikaw man nagbulig ka man hala ka pangita sini kag na dismiss no ang case against sa suspect. Cap. Yes, correct. It was a useless effort, no. Respeto nato na decision sa korte but dismayado kita sa result, no. Hindi pa pati yan nga in spite ng may confession, may mga recovery sa incident nga like sa cellphone, gintudlo sang suspect kung diin niya rape ang kaginpatay ang biktima, yet hindi sufficient nga makonvict siya, no. So dismayado kami kaayo, no. Tungod lang sang technicalities nga wala abogado sa pag-recover sang cellphone, wala man abogado sa pagtudlo nga sang suspect kung diin niya patay rape patay ang si Sheila May. No? So dismayado kita, no. So siguro ang ma-advise ang sa sineles ang may lesson daguro to be learned. Na dapat ang law enforcers natin kabalo sang technicalities mag-uyat sang kaso sa kaangay sina. Correct na. No, kay dapat sa sina nga proseso mismo ang aton authorities amo na siya ang maggiya sa pamilya kay wae mi sa pamilya kung anong himuon nila ni kunway sa mag-guide sila. Yes, correct, Aksyon Art. No? So kabalo ko bubos nga na barangay si kanya nag-upod sa akon nga dismayado kami upod sa mga pamilya sang biktima. Nagti karon kun white naman ginapangayo may mga insidente katulad sini heinous crime katulad sini kag worst ticket rape niya mo kag ginpatay pang victim. Kung matabo na gali because of some technicalities, ang justice bla, inang hustisya ang ginhulat mo sa malawig nga tempo, despite of the confession and the recoveries, nga klaro nga siya nagid, tigaling korte, iyan diskresyon mo, nga gabasi siya kung anong mga ebidensya kag technicalities nila, Cap? Yes, correct, no? So, again, narespeto nato na ang decision sa korte. Kasi,
Ang ini nga bagay yan si masiling naton lang ati ang hustisya bulag. Mhm. Okay, dapat siya na yan kay hindi ko mga ang pamilya nagahilibion, nagapangayo sang pag-apilar sa korte, ang kortiya kung nga may basihan, dapat ang iya sining nga mga desisyon on facts, on evidence, on technicalities, amo na kung nga amo nang result siguro kape. Okay, amo na no. So sana siling ko na it will be the lesson to be learned. Amo na siya ang atong bantayan. Kaya tinguan ta na lang sa punong barangay, tinguan lang hindi na masulit ang mga katabo diri sa barangay Estefania. Kabay pa no kag ang naibalan ko after sa tong incident do lately the why naging ba sang kasubong sining incident da sa lugar mo nga natabo kap. Yes, kay tungod may mission kita nga ginhimo mo no. Like nagtuhaw nga atong nga libre sakay para sa aton mga night workers nga kadelikado wala ko magpuli, magka-process ka ilang lubrahan. So da na aton na napatigayan ng atong libre sakay sa atong pumuluyo sa barangay Estefania para safety sila, no? Tinulong sila sa lubrahan, tulong sila usaran kung gabi, no? Especially sa atong mga night workers. So sige na subong libre sakay ang gin-offer mo? It is sad to say kasi nag-pandemic, no? We cannot afford to risk the health of our drivers. Okay. So for the moment nag-contact kita no because of the pandemic. Kaya you know naman mostly sa nagapasitive ang aton mga call center agent no. So ginaproteksyonan man aton ng aton nga mga gaserbisyo nga tao si sa aton nga barangay no. For the moment suspended the action art. Okay. Kap, i-grab ko lang ni opportunity, bangod-ari ka naman lang sa line ta. Sir, ma-update lang ko kumusta ang, kundi every Monday, request mo nga vaccination drive na sa area mo, and then... Every Saturday. Saturday, subong? Subong, may ara subong. May ara subong. So, ang partiya sa vaccination activity ta, kumusta ang last ninyong schedule? And today, pilang gina-expect na ton? Damo na gid subong daang interesado magpabakuna, Kap? Yes, so far so good. Kay every week sa una may vaccination kita, depende of course sa aton nga city health officers. But subong natin nag-request kita every Saturday. Kay tungod sang problema bala action art, nga mostly kung regular days may mga trabaho, hindi makakadto sa vaccination area. So ginayon naton sa EOC, of course, nagapasalamat kita nga it was granted by our city mayor, Mayor Bing, na makapabakuna kita every Saturday, no? So ang turnout, subong rin sa action art kadamo gid sang napabakuna. Last Saturday, napabakuna kita 12 years old and above. So more or less mga 700 ang ato na akomodar. Damo? So expected, yes. So subong no estimated naton basi malampasan pa naton ang 700 last week. Okay, galing kay tingob no, ara man ang kabataan, may sa lane galinya da ara man ang sa line abi nga naga hulat, ara man ang mga legal nga pangidaron nga schedule for vaccination. Yes, from 12 to ambal ko to ganit from 12 to 100 years old, kung buhay pang 100 years old, pwede. So, kasi ang ato na nagdutay sa kapudlayan, mga kapudlayan sa social distancing, but yet ginaariglan namon nga ma-akomodar gitanan. Okay. So, ang target naton kung sa kadamuon niya nga qualified para magpabakuna sa kabataan, mga pila ka percent na ang nalabutan naton subong Kap? At subong magnasiling ito sa kabataan naton, maghatag kita may mga schools mga bakuna mo, matag kita 40% sa kabataan, no? So sige na ang aton nga adult na masubra na magita 50%. So expected naton nga mabakunahan dapat more or less makabakuna kita sobra 35,000 diri sa aton barangay. So more or less totally mga sobra na magita mga 60%. Okay, very good. So subong pwede pa na kung may magkadto pa na pwede pa subong may bakante pa? Yes, ginakomodar ang ukin. Amo na iya ka dasig si councilor to be naton Dr. Surungo, no? Actually siya gina personally nga bakuna. Kanami kanya sistema kadasig lang. Okay. Dasig. Sige. So good luck sa inyo da. Base may mensahe ka sa mga taga Estefania, go ahead lang palihog Kap Tingson. Yes, thank you. Thank you, Aksyon Art. Sa aton nga pumuruyo sa barangay Estefania. Salamat sa aton pag-isa, no?
tanan nga problema solban naton kung kita nagahiliusa. So ginapaabot ko sa inyo, magpabakuna kita para ikaw mangin kabahin sa solusyon sa kini nga pandemic. Every Saturday alas 8 pwede naton makomoda ang tanan nga walk-in, no? According kay Doc Sorongon. So again, Aksyon, madamo ko salamat sa imong nga programa, no? Kasay mabatian ini sang ato ng mga pumuluyo sang barangay Estefania. Salamat. Salamat. God bless us all. Salamat. Good morning. Aksyon Hotline. Ang kapitan dira sa barangay Estefania. Now, ako kasakit dugan ko bala mga muning balita mo. Pareho sinibala natabo sa justice yung ginapanawagan sa pamilya. Ti amo na gani nagaupod ko sa opinion ni Kap nga ini magaserbing eleksyon kay ang nagapreparar sa mga ebidensya kang nagabulig, no? Nasolve tuod ang krimen kay ti may confession gani from the suspect. Nga kung madumduman nyo ti ining suspect mismo nag-ako siya pa ning tudlo sa pulis kundi naging himo ang krimen, no? Pero ti amo na after six long years nga ginulat na-dismiss pa ang kaso. Ti amo na ang isa ka mga realidad kasiling mo siya nagid may admission na because of the technicalities and with your respect sa nanging desisyon sa korte, ti amo na mo may piring niya mata ang simbolo bala sa hustisya kaway sang ginadampigan kung anong kamaturan. Ti galing may mga technicalities. Kung kamaturan niya, ti doklaro naman ito nga siya giman nag-commit siyang krimen. Upod kita sa pamilya ni Sheila May Condes, no? Gati kabalo ko, bisan siguro kalagnis ni kasubo sang natabo na dagatan sa iya sini nga kaso. But ang hustisya sa langit, ang kuno man sa ulihiya. No? Kabay pa mag-serbi nito ang eleksyon sa mga authorities aton sa mga investigators kag dapat next time kinanglan nga inang kabalo ka magdesisyon ang korte ang iya pamatbatan dira mangin guilty beyond reasonable doubt kag ti dapat gidya waay sang halog sa imo sining nga mga ebidensya mabakod technicalities tanan, no? Mo nang isa sang mga bagay nga kung kaysa hindi maintindihan no sang layman sang aton nga mga ordinaryo nga mga tao kung nga amo pa na ang natabo. Kasubo si Captain Sonon mismo sa sining sitwasyon tigaliti amo na iya mo, no? Amo na iya ang aton sining nga proseso, okay? Maing aga dira bay lang nga pagmonitor gali sa kay Nathan Borromeo, monitor from Barangay Panakyaw, Isabela, Sitio Sulbod, Moises Padilla. Great lang ko no tanan na pumuluyo sa Panakyaw, especially Borromeo kag Hermohino family. Bugtao Panakyaw. Nang Marivic Tayhopon Sequenza, good morning man. Robelo Matalubos, Maribel Cades, Raymar Suato Imperial, Josephine Carumba Harjulin, Malat Teddy, Vicilin Baudon, Nestor Escobido, Romulo Di Benagracia, good morning man. Thank you Gid for listening. Kadamo sa mga ginapadala nga mga nagamonitor sa bungho, si Leslie Humantok de la Peña, Jovi Valenzuela, Ermar Saripada. Salamat na kay Leonor Fernandez, Evelyn Fernandez, Tiray Rubaton, Jilit, Pinky Amudja, Gonsaludo, Yori Yagami, Kano Oreta, Bro Kano, morning, Imbong Jucampo, Andrio Blancy, Lorman Parcon, Imbong Jucampo, Silingari, Kusmaawa. Thank you, Gid. Raman si Bro Kano Oreta, ara ka sa Moises Padilla, kung nari ka di sa Bacolod, no? Regards ang das pamilyata. Kay Ken Meniuza, Los Kadagat, Hubilag, Bots Pisalbo, Yora Grace Ong, Utay Benedicto, good morning. Thank you for listening. Ayosa. Nung Ed Golmatico kay Tita Dala, good morning. Regards ang Nung Ed. Salamat Gid, no? Sa always yung pag-support sa Aksyon Radio Bacolod. Ang iban karon balikan talang dugay-dugay. Aksyon Hotline. Ang balitang ito ay
sanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y samsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, kagayang na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Don't just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing
stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumamposlano niya action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga tarapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas ng stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sang stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumamposlano niya action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga tarapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas ng stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sang stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumamposlano niya action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management.
Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Kabato. Ito daw ginahunos lang ho, tiyanon tani. Ed, salamat sa time bisan si siyang konforme gid ako, no, parte sa politika bla. Only in the Philippines nga mga politiko di mahilig magpatalang tuod kag tigaling nga mo ni part bot kon strategy lang ni nila, pero kung ng taon tagaling tanawab lang sitwasyon sa politika tadi sa Pilipinas sumuho. O, amo na ganing kaslingkos politika, nag-inop na na because of the convenience. No, isang isa ka tao, pero tiyempo nga ang interes lang mabungguan na inayabalbalanay gina. Hotline! Only in the Philippines, kuno siling nung Ed, siling nga tiipat katulad siya kay President Tigong, may gini pa si Bangdan siya nga kandidatong luya ay no kayum kung kaisa mo siling mo nano ini nanuntabo sini pero laton gano mag-umpisa gini bala ang kampanya siling ko ba si may mga pagkambyo panibla sunod nga mainadlaw golpeada lang bla laino naman ang sitwasyon subong ang damo nag-question siling nga tinano ini maupdanay si Sara BBM or Sara Bungo. By the way, isingit ko lang ni makadali ang parte bra sa guidelines kay ari actually may kopya ko rin nga nakuha gikan sa Capitol dated in November 19, 2021. Travel guidelines for all incoming passengers via land travel. Paagi man ni no ang basis ni of course ang Executive Order number 151 series of 2021 gin pagwa ni President Tigong dili lang ko sa may
Section 2, no? Provincial Bus Operation Guidelines for Vacant Transit, Balacan Transit Incorporated. Pero possibly ba discussed ni Dugang karon sa ibang mga program, kaya ang actually may permana ni Attorney Fernando Diaso, pero officially daw ay pagman nakabaton siguro ang Balacar. Question ni kung saan sila maumpisa, no? Kagbalag hatag na nga kopya sila ang travel guidelines. Kaya kung nataon natin 70% ng passenger ang capacity nga i-allow sa ila, no? Kag ang mga requirements gina mo ning importante ho. Number 1, contact tracing. Kati mangin part man diri ang Balacan Transit sa pag patuman sini, especially ang pag-submit bala sa manifest mga records sa mga pasahero nila, kag may mga checking himuon actually sa mga borders, no? Bacolod to Dumaguete, Mabinay and vice versa. May area specific kanyo 4 units. Bacolod Cebu via Mabinay and vice versa 2 units. Bacolod to Cebu via Don Salvador Benedicto and vice versa 4 units. Kag ispas scanning, no, ngay muon verification sa bahin sa mga border area, no? Ang isa gini nga ginabutang diri nga gin-stipulate nga dapat sundon gid ang minimum public health protocol. Why pagaling siguro na baton sa Balacan? Nahulaton ta nga kakuha kita advisory man sila kung mabaton nila ining panibago karon gyud papanaog sa province, so that nga ma-inform tam public kung saan kamo pwede na makasakay. No, but for the meantime, tiway pa man ang management actually gin-check naton, tiway pa sila ideya. No, kasi nila pending pa kuno ang ila request. Kaya no, kita na to may kopya na dre, no, nga ginapagawa alin sa probinsya nga permado ni Attorney Fernando Diaz. No, muna lantawon tani base kon within the following days, no, magka-umpisa na gid man. Pasensya sa iban di ko malabutan ha. Phoebe Gonzales Banies, Gina Alabado, Flo de Liza Baliguat, Marlon Jucares, Rodora Syuko, Nyabao Super Late ko ay kaso mama, Hazel Huhilia, Ferning Espanyola, Joe Kinsina Bago, Amar Lucero Villarusa, Gerald Aquilio Castillon, Lerich Lobaton Salgado, Mel Sans Vives, Bots Hawod, Mary Rose Ilazar. Salamat gida sa inyo sining pag-monitor. Sorry gid sa inyo kong malabutan. Ari lang ho, sa aton nga magka-aksyon niya, ari remind na lang kamo, hindi tagi magkalimtan ano magkasakuon sa atong trabaho, ano man ang atong ginahikot kadadlaw, isa gid nga importante nga mo na gani nga ang Dr. Alfred. Do not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. 33 na. Why na tagid time sa aton sining nga pagpangalagad. There is a Sabado nga presentation, weekend presentation sa Aksyon
Hotline. Salamat gid sa tanan nga nagbuylog karon nga aga diri sa aton sining presentation. Ako naman Aksyon at Tayhopon mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!